Kagyari naman ang pabalo na mo niya pang pag-good vibes sa inyong siningang weekend. Gusto mo magpa-beach pero hindi ka gusto magahod kag di ka ginutok nga lugar. Gusto mo sang matinlo kag disente nga tululugan para mag-relax. Gusto mo mga pilalang katikang, ara ka na sa baybay kag white sand. May natultulan kami nga lugar para sa inyo. Wala labot sa matahom nga private beach house nga marentahan, pwede ka mag-island hopping. Pwede ka magkato sa kuweba sa isla. Kag maglangoy kaupod sa mga isda. Inabuas sa tripping ni Ruming at 10 a.m. Sa Baganihan naman, isa ka teacher nga nag-coach man sa football ang naghatag sang free football clinic para sa mga kabataan para ma-encourage sila nga maghampang sa football. Wala sa maglaom nga ining sabat sa iya ginapangamuyo. Pinaagi sa football clinic na paoperahan niya ang iyang bata nga may congenital heart disease. Ang istorya niya sa Sunday sa Baganihan at 10 a.m.